Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Huwebes na kita, Hulyo 7, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikapito kitang nga adlaw sa ikapito man nga bulan. No, kumusta kamo masuki namon nga matag palamati diri sa sudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bilog nga Region 6 sa mga naga-monitor on air. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Amuman sa magka-aksyon naton nga nagatutok kag naga-monitor via online paagi sa Facebook kag YouTube. Good day ang aton sini nga pagpanamyaw sa inyo. Nami ipagid magluwas sa inyo pagmonitor kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. No, para damo pagid kita ang maserbisyohan. Aksyon Hotline. Maki-update kita karon kay kagabi nakita ta bisan nagadalom ng gabi porti ang preparasyon nga ginahimo sang City Disaster Risk Reduction Management Office, kaupod ang DSSD, Office of the City Mayor. Matapos kahapon sa hapon, nagtupa ang madamol nga ulan diri sa Bacolod and as usual expected nga may mga pagtaas sang tubig, no, sa mga dalanon, may mga lugar gyapon, no, nga ang problema basta gani magtupa ang mamunog o kung madamol nga ulan nagataas siyang tubig. Aksyon Hotline. Hibaloon ta karon sa CDR Rimong balananong latest nila nga monitoring kay daw kada hapon na giniya, no, bangod sa tig-ululan na gid nga tiempo atupa, no, madamol nga ulan bisan pa nga nagatagiting init kunaga pero pagkahapon nagatupa gid ang pag-ulan. Aksyon Hotline. Tira sa area sang Comelec Bacolod, no, sa ikaapat nga adlaw sang nagapadayon nga voters registration, damo gyapon da ang nagalinya subong nga aga sa tuyo, no, nga makapatigayon sang pagparehistro. Na amo nang pinaka the best kay dali lang ni nga daan, ang iban ginawa man nga hingagaw kay kun malampuasan kapag basi sunod nga masinimana magadamo pagid ang tawo, mas budlay pagid ang paglinya. Aksyon Hotline. Although masunod nga simanang schedule sang COMELEC sa nagapadayon nga voters registration, ipahantang ini sa mga mall. Amo na ang isa sa mayo nga balita na para at least hindi ka matamaan kung may ara gid man pagulan, no, hindi ka mabasa. Kung mag-init gid man, hindi ka naman mamahulay sa balas. Aksyon Hotline. Sa ikapat nga daw sa gihapon madamo dira ang nagpadulong sa Comelec Bacolod agud nga magparehistro. Aksyon Hotline. Ang mga dugang sinang advisory karon dugay hibaloon ta nano pagid ang aton sinitalakayon karon nga aga. Let's go local anay ha sa nasyonal pakarunan tay na. Ato ang mga nagkalamatay nga miyembro sang NPA, no, sa Binalbagan area. Inkwentro blas tunga sang military kag Philippine Army. Sang military kag New People's Army, nagresulta kung di apat to nagkalamatay, oy, may identity na. Aksyon Hotline. Karon dugay-dugay ha sa report ni Akson Alvin Grava kag sa interview niya with General Inocencio Pasaporte. Aksyon Hotline. Ano pagid? Sanggunian panlunsod diri sa sudad sang Bacolod, naghatag sang pagpasiguro sang ila suporta sa Benitez administration. Aksyon Hotline.
Siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran, para sa kayuhan sa Bacolod, ang tanan nga mga programa sa alkalde nga kinanglanon ang pag-akto sa nga konseho, tingwaan nila noong nga mabuligan kag masuportahan. Action Hotline. Kag ang mga komitiba sa konseho, tikapon kundi napanagtag na, baw si Councilor Al Victor Espino, amo may pinakamadamo nga nakuha karon iyang sesyon. Hindi unahon lang si Doc Pornan, anti-section Alvin. May ara siya pinakamadamo nga mga committees, ti mga signifikante, although ay magkadto siyang Committee on Finance, pero Education, Committee on Traffic, damo siya. No nauyatan, tingwaan ta karon nga masugilanon si Councilor Al Victor Espino. Action Hotline. Kay ti signifikante man inimo nga mga komitiba nga iya ginauyatan. Action Hotline. Dito sa syudad sa Gabankalan, ginausisa subong sa kapulisan ho. May isa to ka bangko nga ginaligar ginsulod sa kawatan. Pagsulod nila mapatik ang ginkuha nila hindi iya kwarta. Ang armas ay ang bala sa shotgun sang gwardiya ay kalay. Action Hotline. Ti subong gina-checkar sang kapulisan kung balasin o ang responsable sa nagluntad nga insidente. Action Hotline. Kabugusan madetalye sini sa aton nga pagpangalagad diri sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon na hotline. Action Hotline. Ayos, let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Online sa hotline. Online. Unahon ko lang anay si Dr. Ana Maria Lani Pornan sang CDR mo kay ari magaserbi ining advisory kag panumdum sa publiko nga basta gani magtupang ulan as expected, may mga areas nga nagataas ang tubig. Now, kagabi kita ta di SSD kag bisan sila ni Attorney Chudo nagpulaw-pulaw sila ni Dr. Pornan sa pagmonitor ti siling kumain ni kay gayunan ini nga ma-inform naton ang Bacolodlon kag at least may advisory sila para bilang pagpanghanda. And we have Dr. Pornan on the line. Doc, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Yes, salamat gisa time Doc nga ginatag karon nga aga. Tell us, kapon siling ko alihis area no may mga nagtaas dito nga mga lugar no because ang utupa sang ulan. Dok, na nung latest kagabi sa inyo siling monitoring, may ara gin man sa mga na-evacuate kag may nahatagan kita sa itong mga ginpreparan naton nga mga food packs kagabi o kung mga pagkaon to? So far, Action Art sa atong report, wala kita evacuation. Mhm. Pero ang VRMO kag ang DSSD, pati ang Mayor's Office, nagprepara gid kita sang mga food packs in case nga magsigi kagabi ng ulan. Okay. Pero based on report, wala kita evacuation. So wala man kita distribution sa itong mga food packs ang in-prepare? Come again, Action Art. Siling ko why man kita sa natagaan, Doc, nga mga pumuluyo sang food packs kagabi because why man evacuation? Wala man, Action Art. Okay. Now, since nga amo ni ang tiempo ta pag-aga do katahom sang panahon, kainit, kapakita siya ring adlaw, but kada hapon ya Dok siling ko do amo nagining sitwasyon sa maulanon nga tiempo, nano subong ang ginahimo sang office mo kag anong panugyan mo sa publiko? Okay. Ang sa office namon, may ara, kita ga duty 24/7, especially kung amo ni nga kada hapon or kada gabi nagaulan todo. Kung may Okay. ara kita gina wala labot ng aton yung ambulances, may ara kita nga team, emergency response team ta, nga duty for monitoring. Then kung kinanglan rescue, may ara kita man ga standby. Then kung may isa pag kami nga team nga on standby in case na kinanglan namon additional na tao, pwede ta matawag anytime. Mhm. Pero ang mga personnel nga kinahanglanon mo after sa pagkambyo sa administrasyon daw at least kompleto na kamo subong Dok. Subong kompleto na kami, tapos may ara man kami mga additional nga mga tao in case kinanglan namon madugang, so naman kay Mayor na kinanglan namon additional na tao para Aha. on board sila.
Yes, I don't So, know ha kung kay CCTV may monitoring niya, may 24 hours na siya nag-duty. Oh, okay. So, ara gigali 24 hours na da. Pero nagligad to kay may nag-contact sa akon nga personnel mo. Nga daw hindi ito available ang mga cellphone ni sing una gina-contact. Subong way gyapon kamo available nga pwede kamo matawagan. Ara na? May ara na daw. Bali, ang natabo sa to at action hours, siyempre pag taga-inventory kita, so ginpang pull out, talaga siyempre lain naman nga tawang mauyat. Mm. Yan, ginpang pull out to anay sa ila para ma-inventory ang tanan din na supply. Kaya muna siya ang directive na during transition dapat tanan nga supply balik anay. Okay. So, ginbalik man to sila pagka next day. That's why lang kami nga one day lang ng landline ng anay usaro naton. So, Oho. after a day, ginbalik na to sa ila. So, atong So, mga sa cellphone sing una nga contact numbers, so mga available na pwede na matawagan sa makulod noon during emergencies, Doc? Yes, action hours. So, I see. Ano siya, available na siya, functional na. Yes, by the way, isingit ko lang ni, may ara na specific instruction sa Mayor Benitez sa imo, especially on COVID. Kaya nung transfer sa imo na Doc sa CDRA mo? Bali, i-announce na karon, may press con kita karon. Kung Okay, ano okay. ang rule. Oo. Aha. I see. Sige, so dito na naton kumpletohon. Pero by the way, Yes. ang personnel naton daya at least all set atong mga ginagamit sa unang nga nagapangutod sang kahoy, mga pagpanghawan sa mga kuandira, no, sa mga areas kung kinanglanon nga magpanghawan. Okay na na mga personnel naton. Ara na sila na sumong. Yes, action hour, tara na sila. Tapos, amo lang na, kung gusto nila magtawag, open man ang atong line. I see. Sige, Doc, keep us posted and whatever nga mabulig sa Action Radio in terms sa pagpalabot sa mensahe sa publiko, pagplastar sini, kung ano, kung kinanglanon ang pagbulig namon, then don't hesitate to inform us and then kita na lang bala magpa-relay sini sa mga pumuluyo sa Bacolod. Thank you, Doc, sa imo sini nga Thank you, time. Gid, Action Art, for your class amon. Thank you, Gid. Good morning, good morning. Action Hotline. Si Dr. Ana Maria Laani Purnan, actually may schedule sila 10 o'clock, no? Press conference upod sa Office of the City Mayor. I understand subong nga aga ang mapatigayon sa press conference amo si Attorney Lizander Bongdilag. I don't know kung may iban pagin nga representative coming from the Office of the City Mayor. Kabalo kati may mga updates mo kapin pagid sa pagpanagtag na sang mga committees, no? Kag although iban nga mga executive assistant subong nga mauyat sa mga cluster, why pa man na maplastar pero basi karon basi may mga development na ina. Action Hotline. Pagkaroon ta, no, kay personality ako guro mag-attend ginato sang press con nila since nga why subong hindi subong City Hall ang cover ni Action Dale Salazar. Action Hotline. After some program tadi karon sirit ato dayon kay alas 10 tumo kag lain niya subong pagambal schedule alas 10 maumpisa gid alas 10 ti kundi ka kay ngabot ngayo ka lang da sa PIO ko PIA. Action Hotline. Alas 8:21 na now unahon ko lang anay si Action Alvin Graba kay atong mga nagkalamatay nga miyembro sang NPA sa banwasang binalbagan no kay no less than the police ang Philippine Army kahapon nagambal nga ato sila mga miyembro ginman sang New People's Army. Now may mga identity na kilala na. Ang isa to ang babae gali taga Cebu City pa. Nga nagpangayaw diri sa iya ang iyang diri siya sa aton no sa Negros Occidental nagapatigayon no sang operation nila. Action Hotline. Ano balang latest sini nakuha na bala sang pamilya ang bangkay o nakontak na bala sang Philippine Army ang ila sini nga mga himata. Patrol Report. Agot sini mga ka-action si Action Eden Abuso kahapon nagkadto didto gabi na nakabalik sa Bacolod bangod sa pag-cover sa sining nagluntad nga enkwentro dira sa area sa Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan. Action Alvin, what was the latest? Good morning. Aksyon na Art nagapabilin sa gihapon sa Sabino Funeral Parlor sa Banwasang Binalbagan
ining apat ka mga ginaligar miyembro sa New People's Army nga napatay kahapon nga daw sa enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion 3rd Recon Company kag sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion against diri sa grupo sang New People's Army dito mismo natabo sa sitio Amiles Barangay Santol sa Banwasang Binalbagan. Now ining mga napatay aksyon na art kilala kanday Rowel Sagon alias Ka Berrio, 30 anyos, squad leader sang Squad 3 under ini sang Centro de Gravidad sa idalom sang Central Negros 2 kag resident ini sang Barangay Buena Vista sa syudad sang Himamaylan. Ang ikaduha nakilala man kay Rowel Udtalan at Udtuhan. Rowel Udtuhan alias Ka Jingjing o kun Ka Kaloy, 40 anyos, assistant squad leader, taga Barangay San Antonio sa Himamaylan gihapon aksyon na art. Ang ikatatlo amo si Alden Rodriguez alias Ka Big Boy, 20 anyos, miyembro sang squad 3, taga Barangay Bantulinaw, Banwas sang Manhuyod, Negros Oriental kag ang ining ikaapat taga siyudad sang Sugbo ukon Cebu. Si Nika Ledesma alias Ka Zara ukon alias Ka Chay, 25 anyos, amo ni ang ginakilala nga political guide squad 3 sang Centro de Gravidad. Now sunod diri kay police akon rather kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ining apat aksyon na art nakilala ni siya. If you may remember, July 2 bala aksyon may 19 ka mga miyembro sang anay membro abini subong sang New People's Army nga nag-surrender sa 62nd Infantry Battalion. Amo ni sila action art ang nakakilala sining apat sa mga nagkaramatay sa enkwentro kahapon nga adlaw sa ini sila action art upod ining apat na nagkalamatay upod ni sila sa 15 ka mga miyembro sa New People's Army under sang Central Negros 2 Committing Rehiyon nga naga-operate sa Negros, Bohol, Siquijor, Cebu Action na art sa na-recover diri ining isa ka M16 rifle with M203 grenade launcher, isa ka M16, M14 kag caliber 45 action art. Of course, mga personal belongings kag mga subversive documents action art. Now, ato bala kahapon man action art kay ginsan otamani ay General Pasaporte. Ato nadakpan kahapon sa encounter between 79th IV kag NPA sa Northern Negros sa Marcelo Calatrava action art. Okay. Nakilala na ininadakpan nga si Isabel Necesario. Okay. Isabel Necesario alias Ka Molin or Ka Nads, isa Deputy Secretary sa Northern Negros Front. Parte ni siya aksyon na art sa recovery team ng NPA nga tuyo kuntani nga ma-recover liwat kag ma-establisher no ang mga contacts the same ang ila sini nga possible recruitments para liwat mabuhi ining dismantled NPA dito sa Northern Negros action na art. Ari ang pahayag. Pero dali lang ang sa Calatrava, tulawig man to pila ka minutos ang firefight dito kag before na-capture ning isa ka babae. Sunod diri kay General Pasaporte 5 minutes ang firefight action na art. Away gid man maglawig. Away gid maglawig. Aha. Oo. Kag why to yasang napilasan both party, why to yasang nasamaran? Yes sir, both party wala sa may nasamaran pero isa diri action art ang naaresto si amo ni action na art no ining si Ka Nads o kon si Isabel Necesario. Okay. Sige. Ari action na art ang pahayag ni General Pasaporte. Nagkatipang yun, no? Tungkol pa sa mga, nagkipag, sa ato tropa, yung pagkita at yung mga pictures nila sa mga upod nila, no?
Kung matandaan natin, may mga nag-surrender sa aton na 19. So, iba dun nakaupod nila. Kilala nila. So, more or less, no, dito natin ako. And may mga former rebels kita nga naupod man nila. Amo man naging makitaan isang picture sa aton tropa. Amo man na makabulig, no, na ma-identify yung apat. Especially nga dira na, no, mga membro ini sa Central Negros. So nakabulig nga sa pag-identify natin sa mga localities na membro sa Central Negros to Father. Yes. Sir, ma-shift ko dito naman sa Northern Negros ang encounter between naman sa mga katapos ng Philippine Army at yung People's Army on the Northern Negros front, sir. Sino ning natakpan, sir? Ang kahapon na tabo na, no, mga 12:30 hapon. So para naman dakpan ng dito sa area, nadakpan niya isang ating tropa sa battalion, identify ni si Isabel Necesario Paca Maulin. So base sa mga informasyon, ini siya under deputy o secretary ng winatawag nila sa North Negros na recovery nila. Kung tanaw natin, gusto nila i-deliberate gihapon na maging sa kaprente tungod na na nato nino na severely weak na reduce o mag-dismantle na nato nino North Negros front nila. So doon mo niya siya pero yung mga information na nagato nato, ako niya siyang deputy secretary nila kung tawagon. So nakuha sa posesyon niya, 2 ka rifle. Aksyon na art ang kabayan din lamang inisang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. May na-recover tong armas sa na-captured sa area sa Northern Negros sa Calatrava? Ang na-recover, aksyon na art, gikan na diri kay Necesario, duha ka fragmentation grenade, kag duha ka caliber 38 action art so sa mga subversive documents. Ini base man sa pahayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte aksyon na art. Aha. Diri kita subong aksyon na artos sa guwasang Comeric office, naglain naman na ang linya nila. Ano ka bago ang linya? Anong namin mo nga nagbago man? Ang pila bla, aksyon na art kundi kahapon halin sa SM. Sa San Juan, Cagrizal? San Juan. Oo. Subong siniya, halin ka sa SM, liko ka sa likod naman sang Bay Center? Bay Center, pero diri ka skilled maagi pagkadto CIDG office wala aksyon na art. So malabay gid sila within sa premises ang kung sa sulod mismo sa IDG, lapit na sila malabay. Correct, aksyon na art, ara naman aksyon na art, ang Pero pertik damo dali gyapon ang kakadto da. Medyo malapad o malawig man gyapon na subong sini aksyon na art ang linya. In fact, aksyon na art ipadala tabi subong para makitan mo. Kuha ko lang kadali aksyon na art pictures. Sa may ara na sila sa may entrance bala sa south portion, south wing sang pakato sa cinema sang SM bala aksyon art. Ay tuod hasta tuong pila? Hasta tuong pila. Sus. Grabe. Oo, pero malawig gihapon, diri ka maagi sa may CIDG. Kunti nagligan first day, pagkato sa may press club. Ikaduha aksyon na art, halin ka naman sa likod ka na maagi, diri ka sa may Bulacan maagi, Dampi, pagkato sa office mismo sa Comelec. Ang ikatatlo, kaadlaw, halin diri sa may SM, pagkadto sa may Dalan San Juan, dito ka maagi, pero this time naglain naman, katatlo kaadlaw, diri ka sa may SM Dampi, pero maagi ka sa may CIDG office, kilid sang Bay Center Action na Art. Iti siling ko atong gin-interview mo kapon, basi masiplatan mo na siya, basi naglinya naman sa liwat kagway makahingagaw numero niya kapon. Oo, pangita ko man gani diri ang kalabanan, subong yan, ang kalabanan diri Action Art, no? Mga kabataan, so of course, medyo malawig naman nga pila, dapat may bangko kali, no?
ang importante way kadi bangko. Ang problema kung way kadi bangko ay abaw base Kaya ano ang ginahimo nila? Nagabit-bit ang mga nagalinyada sa bangko? Yes, aksyon na art, no? May ari diri mga bangko man diri ambot kung ilan ni bangko kung nakipungko lang sila diri. Inyo ni bangko dalaray? Ulam lang kami dito, kapihan. Nangulam lang kami kapihan. Wow. Mayo man nga kapihan, kaya pahulam sila ba? Oo, mayo lang ganini kay hulam sila. May grupo diri sa mga kabataan. I don't know, ang iban kay may mga dalaman ang ila sining mga dokumento action art mo. Oo. Ikaw, gwapa. Ano ni yung dala mo ni? Kompleto lang mga requirements para sa magparehistro. First time mo parehistro? First time. First time tagaling ka ng SK? barangay? Singkang. Ha? Singkang. Pila edad mo? 21. 21. Primero pa lang action art, no? 21. Okay. Regular voter na siya. Pwede na Regular siya. na ni action art. Ang mga kabataan, may nakatan ko diri, pinakagamay yun. Mangkutong ko ni pinakagamay diri. Te, kung di nautod ka kay mamangkot ka gamay, dakuon mo lang kung mamangkot kay. Action Hotline. Las 8:34 na ang unang report ni Action Alvin partito sa identity na sa manang kalamatay nga ginaligar miyembro ng NPA and then subong balikan niyang kumile kung naglain naman ang ruta nila. Do LTFRB nga ka may authority sa pag bag-usang ruta ha, Action Alvin. Yes, action na art to. Wapa, pila edad mo? 15. 15. Taga din kang barangay? Ako lang. Huling. Sakit sa action art to. Ti birthday to siyang kwan, birthday siyang ila subong kapitan nga mo ning liga ng mga barangay president. Si Lady Gladys Gonzalez. Birthday niya. Birthday. Mm. May pinagkagwapo pag edad diri. Tay pila edad mo gani, sir? 57. Ano niya masaylo ka lang o kung ano reactivation? Transfer lang. Ma-transfer din ka sa barangay sa muna? Sa Morsha ako. Morsha. So, diri ka na sa under ka sa anong barangay? Mansilingan. Mansilingan na siya aksyon na art, no? I see. 57 years old. Nasaylo naman sa ilan sining presinto. So, pang aksyon na art, muli ang sitwasyon na diri sa area sa Comelec the same ang atong sinibalita nagikan man sa Philippine Army. Report sang patrol with action na ni Kirao ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba direkta dira sa bahin sa Comelec Bacolod pero ting una hugnat sa balita niya parte to sa latest na nga pagkilala o kung identity sa mga nagkalamatay nga ginaligar miyembro sang NPA. Action Hotline. Lakip ng identity man sadtong na-captured after sing encounter sa area sang Calatrava. Pagbalik ta, kadtuan tang mga lokal tagyapon ng mga balita diri sa Bacolod, ang mga SP committees nga ginuuyatan na sa mga konsyal subong na mga plano nila sini tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsor. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas
mas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day!
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, ni mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Aryo, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Tika, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action dos balo kasang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close ka mo. Oh, close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi taxi. Kag minsan pag ang hampang pag ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag idyang sa imo yung kita mo ka na ba lang masugal. Ay, sorry. So, next action boy. Kung showbiz ang paghambalan action boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. Ato guro ang kuan nang ano ba anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie. Movie na siya nga kuno amo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Senior gidya. Ferdinand. Ferdinand. Ang nag-action boy, ang nag-act Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya sa bang? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an action boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong. As Bonggets. Uy, bumbong lang. Hindi mo si Bongbong siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next action boy, may isang Philippine-made rockets action boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya tawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Grabe no. Nakabutan di action boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan
Alexander Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time. No? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, dito ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin ano lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na may saya. May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumdum naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si ano. Nainit ko. Ay, kalay, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next Action Boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko namang lantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga hang hayo ni PBBM. Ferdinand Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero hindi gali. May mga closest, ang tawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, and families, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok. Hotline! Alas 9:03 na, oy may nga gagalidra kay Alberto Gumadlas, si Elmer Pardillo kag Pardillo Makiling, Raymond Catedrilia, Adrian Gumapi kag Noel Zambales pare ba pinaksiw nga abo kuno. Kag sapsoy ang sudan. Si Madam Huma Lumina ara man ga monitor kag Marilo Beltran Camento. Silinga good morning. Sige sa Gargato hinigaran apelyido Pido kag Beltran. Thank you man kay Cicero Cordova kag Madam Star Mayo. No gamonitor man Aileen Tuarez, Nonoy Razel Ulitan. Good morning. Salamat kidra Elvira Gilugo kag Marilo Beltran Camento, Ronnie Revillo kag Lorilyn Chen, Jane Buerom kag Jennifer Salditos Pagtanak. O sige ang iban karon naman dugay-dugaya kay Jan Acosta. Good morning. Action Hotline! Sa iluwan ko lang di sa Bacolod kay since nga naplastado naman ang mga committees, gauyatan sang mga miyembro sang karuniyang set sang konseho sa Bacolod. Pero sa tanan diri nga mga miyembro sang council, ang majority of course nga ara belong sa Team Asenso, no? Ang Team Asenso bayara sila yung may pinakamadamo nga mga committee nga pag-auyatan. Now, ti sa malipot nga pulong siyempre sila man ang nagbinutuhay kung sino mag-auyat sang committee ba. Now, although nga waay magtupa sa iya ang Committee on Finance and Appropriation, pero ti ining mga committees nga ginauyatan sumungsang ni Councilor Al Victor Espino, hindi lahog man kay Committee on Education, Committee on Laws and Ordinances, Committee on Transportation and Traffic, Committee on Urban Planning. And of course, kabalo ka ang committee ba mo nga ikaw chairmanship, may ara ka pagid na nga ikaw man ang vice chair sa iban pagid nga committees. So, joining us this morning, paistorya kita siya kay naligad to sa, when we talk about traffic, ang ginambal diri sang aton alkalde sa Bacolod, sila nga create na niliwat ang Bacolod Traffic Authority Council. Namo na magatuon kag maghimo recommendation on traffic concern. Online sa hotline. Online sa hotline. The majority floor leaders ang karon nga miyembros ng council sa Bacolod City. We have Councilor Al Victor Espino. Councilor, how are you? Good morning. May aga action art to look for sa tanan naton nagtagpalamati labi na gid sa mga tabakolod may aga sa inyo tanan. Siling ko po grabe maningin pakulo sa imong committee. So pertikda mo apat gid ang imo committee chairmanship sir. Oh, isa pa na. Oh. well actually action art pananungod ina nga ang obligasyon tuman ka kadako ang ginhatag sa akon sa sanggunian panglungsod no labi na gid sang majority members of the council. Nanungod sina action art si Al Espino is the most senior member of the Sangguniang Panglungsod nung bahin sang as a member of the Sangguniang Panglungsod sa pag-aakong pagkakonsihal. I will be on my 6th term sa sini action art and 18 years na kita sa pangserbisyo sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod paagi sa Sangguniang Panglungsod. No, so that's why most of these committees mabugat ini mga committees. And ang obligasyon sa atong pumuluyo is profound and tuman kadako no. So that's why nga ginhatag nilang responsibilidad sa akon bahin sa sining mga komitiba labi na gid sa mga trust sa aton alkalde no labi na gid sa problema kag sa aspeto sa aton trapiko
the Committee on Traffic Management has been accorded to me by the Sangguniang Panglungsod. And also the Committee on Education, we are expecting, we will start our face-to-face classes sa sining school year. So ang responsibilidad na tumanman kadako. And of course, ang Committees on Laws and Ordinances nga ini nga komitiba muning nagatalakay sa aton nga mga kontrata, ang aton nga mga agreements sa syudad ng Bacolod, no? So these are responsibilities nga lagko bugat kag but I know masarangan naton ini action. Yes. Now, since nga number one, traffic may ato order na si Mayor Albi nga kinahanglan i-create ni ang Bacolod Traffic Authority Council, ang committee mo sir may dako nga papel to help no nga amo ni siya masami ang patigayon man sa meeting with the members of the BITAC. Well, actually, Action Art, may ara kita duwa ka ordinansa sa Sangguniang Panglungsod. Okay. One is the Bacolod Traffic Authority Council, and the other is the Bacolod Traffic Authority Office. No? Oh, okay. Ini duwa under ini, and I am very, very proud to report to the City of Bacolod nang author sing sini nga ordinansa wala sang iban, wala sang liwan kundi si Congressman Greg Sataya nang nangin konsyal sa syudad ng Bacolod, no. He authored these two ordinances. These are landmark ordinances. These are ordinances nga makahatag ng alibyo. However, Action Art wala ini na-activate, no. Ang labi na gid ang BITAC, no. Ang Bacolod City Traffic Authority Council wala ini na convene. Yan ay Mayor Binglunerdi and past administrations, no? Okay. But under these ordinances nakita ni Mayor Albi nga dako ang mga bagay ang aton nga maubra sa sining mga committee body. Good morning. The Bacolod City Traffic Authority Council is the policy making body sang BITAW, no, or Bacolod City Traffic Authority Office. Okay. So in conjunction with the support of the Sangguniang Panglungsod, nagapati ako nga mas mahilway ang aton pagpangita sang solusyon sa aton problema sa trapiko. One of the things that we are looking into, no, are the underutilization of roads and the overutilization of roads. Damo kita sa mga road network sa syudad sa Bacolod nga pwede pa naton matap, nga pwede naton mapausar kag i-maximize naton para makahatag alibyo sa aton problema sa trapiko. Yes. So these are the things that we are already looking into. Ginalantaw ta na ini. Kag subong formal na kay tungod may ara na kita komitiba sa Sangguniang Panglungsod that is ready to work for the city action. Yes. Kag ang Committee on Laws and Ordinances, kiti kabalo ka kung nagtululog mo lang ang ordinansa, kanugon balang ara naging asyada, hindi naman kinanglanon nga i-repeal, hindi na kinanglanon nga idugangan, okay na siya bastante ng ordinansa, galing way lang mapatuman. That is correct. As a matter of fact, damo kita landmark ordinances sa syudad sa Bacolod which are unique to Bacolod City. There are ordinances sa syudad sa Bacolod na hindi mo makita sa iban ng mga LGUs, Action Art. One of these ordinances, landmark ordinances, ang isa sini amo ang ordinance ni Councilor Dindo Ramos nga kung sa diin may ara kita maka-issue sang citation tickets, no. Anong ining mabuhat? Ang mabuhat sini ang syudad sa Bacolod may authority nga mag-issue ng citation tickets to traffic violators. Independent ni siya sang mga ginatawag nga mga TOP nga gin-issue sang Land Transportation Office ng LTO. So isa ini ka innovation, wala sa payan nga makabulig ini sa alibyo sa atong trapiko. This also raises funds for the city of Bacolod. Kaya ang kung mag-issue ang LTO sa ila traffic citations or as ang ila galing nga temporary operators permit, nagakadto iniya sa kaban sa national government. Yung traffic citation ticket, nagakadto iniya sa kaban sa syudad ng Bacolod, generating much needed funds for the city. So madamo kita sa mga innovations. You are correct, no? Madamo kita sang mga ordinansa nga i-review that is part of the obligation of the Committee on Laws and Ordinances. Nga makita naton nga ang mga ordinansa nga which are effective and can be used. Sa subong nga tinion, obrahon naton ina ang mga karaan nga mga ordinansa, we will also review and probably amend them or make them attuned to the times. Yes.
So, timely gid no kay siyempre manugbukas ang klase sa Committee on Education, may mga i-discuss naman kamo. Lain sa una, sir, nga may mga budget pa to gani sa Committee on Education. I mean, ang city nagapagwa gid, local school board, ara dira upod ikaw ma-meeting sa ila. Importante ini because of the continuing challenge kay ara pagyapon ang COVID-19 nga threat. So, sige-sige ini gyapon ang mong imo sini nga pagtutok diri sir. Yes, sorry, Action Art, Anthony, mo nga pamakot na wala ko na... Siling ko pagbukas ang klase ning face-to-face blood, ako maning nga challenge nga under sa imong committee. Sing unaya may mga ginahimo pa nga mga programs nga panagtag libro, notebook sa face-to-face pati subong na hindi pa na kay daw although may ara na ginhatag nga green light kay daw mo na ang direksyon sa national to nga ma face-to-face agin man. So may mga plano ka saan ka ma-discuss upod sini sa mga manunudlo naton? Actually, ang aton nga Sangguniang Panguhod Chairman ng Committee on Education, nagapungpo ini siya sa local school board. Paupod kay sa aton nga alkalde, kay Mayor Albi. So, wala pa ni na-convene ang local school board, but once it is convened, we will discuss the relevant issues na binigyan ang pag-atubang naton sa sining mga pagtilaw Action Art. You have to understand, we are still in the middle of a pandemic, no? Wala pa na lift ang aton nga constant state of calamity by the national government. We accept the fact na may ara patagyapon sang pandemya paagi sininga niya tawag nga COVID-19. So kinananhinway man ang atong mga kabataan kung magbalik sila sa ilang mga bulutuan, dapat may ara man sang seguridad, hindi lang ang atong kabataan, hindi lang ang atong mga maestra, kundi ang mga ginikanan sa sininga mga kabataan na magbalik sa ilang bulutuan. Kasi nga mag face-to-face na kita. So there are so many challenges. And these challenges have to be met, these challenges have to be addressed, and these challenges have to be met headstrong sa atong lokal nga panggobyerno. Kabalo ko sa sa liderato ni Mayor Albi, kag sa suporta sa kanan, masarangan tayo ni kanan na action. Ganahan ang bati ko kuno ang ibutang ka traffic sir daw kuan mo gid best body mo gid nga makabulig da. Well, actually, yes. No, actually, ako nakahinunan ako for so long, former Councilor Attorney Dindo Ramos has been at the forefront of the traffic situation sa Bacolod. He has been the chairman of the Committee on Transportation and Traffic sa siyudad ng Bacolod for the longest time. No? I think 3 terms na siya naging chairman. So, binakusar ko siya, kinakonsulta ko siya bahin sa mga innovation. As a matter of fact, naka-receive ko sang endorsement. I will provide you with this endorsement. No? Na ang majority, if not all of the traffic, all of the transportation sector nag-endorse kay former Councilor Dindo Ramos na magbulig sa syudad bahin sa problema sa trapiko. I see. Pero sir, isa na lang, ang CCTV ordinance mo itong atubla ang daw pending pa, nga daw may mga pagligwat, may mga pagbag-o. So, isa ini sa mga priority mo man sa nga ipatigayonon dira sa council. That is correct. No? As a matter of fact, mas mahapos ini subong because si Mayor Albi kinsindi sang need, kinsindi sang importansya sang ginatawag naton nga closed-circuit television cameras sa pag-deploy ini sa syudad ng Bacolod. To my understanding, we have an existing 100 plus CCTV cameras, but most of them wala nagatrabaho. So, kung may ara na kita, lantawon naton ini kag ipa-evaluate naton ang pag-reactivate ng kini. So 100 plus kuno Action Art, no mga 50 plus lang or 50 something lang or below 50 ang mga CCTV cameras na nag-aalalandar. So we will conduct an evaluation because although it cannot prevent crimes, but it helps in the faster resolution of the cases because ang ining mga footages na ma-capture sa CCTV is already admissible by our courts. No? Ginabaton ini sa atong mga korte as evidence. So, so lang taon natin makabulig pag ini sa atong peace and order situation. And we are also examining isa pagit innovations in Action Art kinatun-an subong sa atong komitiba ang ginatawag naton na contactless traffic violation. Using our CCTV cameras. Alas 9:16 na ito ng linya, balikan talang. Ari pagidon nami ni siyang contactless, inablang way nakamuduro lalisay dra mga violators, automatic padalaan ka lang sa ibang nga nasyon nga ginahimo na ni. Sir, sorry gid, you were saying kinano ito ng linya ta. Actually, Action Art in other places like Cebu,
Sitcom is already utilizing this technology. And MMDA is also utilizing this technology. Ang ginatawag natin nga contactless nga traffic violation. Ano ni siya, it will also nahilway man ang aton nga mga violators nga may but padalaan sila notices directly kung ma-identify natin. We will coordinate with LTO for these traffic violations. Okay. So, damo kita nga pwede maubra subong Action Art na binigay sa suporta ni Mayor Albi. Makita nga aton nga mas matawhay kat mas madasig ang aton nga pagtrabaho sa sining term. So anyway, salamat gid no. Actually may ari ka ni siling may wala kay damo kada ang Bacolod City may pinakadamo kuno nga pedestrian lanes galing di sa Bacolod kaysa mga nagadala sa salakyan di matyagan kuno hindi sila kabalo nga ina sa pedestrian lane nga pag-abot nila na sa imbis nga maghinay-hinay ng iban do dalagan pa ang mga pedestrian magtabok. Correct. As a matter of fact, ang una, din-istriktuhan ka na ang pag-usas ng pedestrian lanes, pinatiluan natin yung disiplina. And si Mayor Albi, kung nabatian mo sa iyang nga inaugural address, Action Art, ang gusto niya ganiya is to encourage sa paglakat or walking sa syudad ng Bacolod rather than we will have designated parking areas for which amo pa na isa natin ngayon nga for which dira ang tanan nga parkingan. And then we encourage everybody else to walk to their places or destination. No? Isa inakadako man innovation nga pwede natin maupra. Okay. And it will encourage us also to be more healthy sa syudad ng Bacolod. So good luck sa imo and keep us posted sir kung may ara kita dira nga mabulig sa office mo man to campaign to inform the public. Please let us know no para nga mangin partner ninyo ang Action Radio Bacolod. Salamat kid Councilor, good luck. Salamat Action Art and of course mayong aga sa atin. Thank you so much Councilor Al Victor Espino. Action Hotline. Alas 9:19. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin kag medical doctors recommended vitamin D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang pangalagad pangot kita alas 9:30 karon nga Huwebes. Hotline. Sa mga nagpadala sa ilang mga mensahe, sa mga nagpartisipar, salamat gid sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. Ako naman Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio number 1.